agad sa pag-facilitate sa DAR, sa office, sa mga farm machineries and equipments, kagaya sa mga farm inputs, mga tao kaya sa balalang. Thank you, Lord! Ang akong tugma sa bligig kapila, unsabay imong gahom na dutlan og lawom mura maglaunay, siba kay mong lumay, dili na ko gusto pa nga masumba inday, andam ko ni sundal. Salamat gid kay dako gid ni nga bulig sa amon nga mga farmers, especially sa mga ARB, maka-save na sila sa ilang mga baraydan kag libre na ang ilang mga garamitan nga pwede nang narentahan. Sa bligig kapila, unsabay imong gahom na dutlan og lawom mura maglaunay, siba kay mong lumay, dili na. Salamat gid ako sa DAR nga natagaan kami diri sa isa ka equipment sa pagsuporta nila sa amon nga mga mangunguma nga mga benepisyaryo sang DAR. Sang isa ka hand tractor kag isa ka complete nga makina nga kubuta. So dako gid na ang mabulig nila sa mga ekipo nga ini sa amon pagpanguma kag kabay nga pamaagi sini makadako ang dugang ang amon mga patubas. Sipa kay mong lumay, dili na ko gusto pa nga masumpa, inday ang akong guma sa bligig kapila, kung sabay imong